Weather Update. Sa balita sa panahon, nagbaskog pa kag nahimo na nga isa ka severe tropical storm ang bagyong Ayara sa guwasang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Uli nga nakita ng mata ni severe tropical storm Fong Wong sa 1,500 kilometers na sidlangan sa northeastern Mindanao o kun 1,470 kilometers na sidlangan sa eastern Visayas. Dala sining kabaskogon sang hangin nga 95 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 115 kilometers per hour. Nagahulag ini pa naminhan sa karesigon nga 10 kilometers per hour. Base sa track forecast, magahulag ini pa nakatundan sa bilog nga forecast period. Magasulod ini sa par karon sa gabi o kun buwas sa kagahon. Kung diri na sa par, tawgon ini nga uwan. Mataas ang tsansa sa Weather Bureau nga magalandfall ini sa northern o kung sa central Luzon. Ginalantaw man nga magalabot na ini sa typhoon category sa masunod nga 24 oras. Kag sa Super Typhoon category buwas sa gabi o kung sa Domingo sang aga. Posible nga may wind signal nga ipasaka sa eastern na portions sang Luzon kag mga portion sang Samar provinces. Umpisa karon sa hapon o kun sa buwas ang aga bangod sa kakusog sang hangin sa dinang pinakamataas amo ang wind signal number 5.